babae nga nagtuyo baligya sang lapsag, dakop sa entrapment operation sang Criminal Investigation and Detection Group, iloy sang bata, arestado man. Si John Sala nakatutok. Wala na makapalagpas sa makatapos ang Criminal Investigation and Detection Group 6 ang duwa ka babae nga inisagin patigayon ng entrapment operation kahapon sang hapon sa Barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Ini matapos ginaligar ginbaligya sang 53 anyos nga si Ana Agustin ang 5-day-old nga bata sang 29 anyos nga si Edelyn Pendon sa balor nga 40,000 pesos. Samtang nagapatigayon sang investigasyon ay balawan sang operatiba nga kahimbon manang iloy sang bata sa transaksyon gani duwa silang gintakop. Sino kay Major Jess Bailon, Commanding Officer sang CIDG Iloilo City Field Unit, madugay na silang nakabaton sang impormasyon angot sa illegal nga aktibidad ni Agustin, lakip na ang pagbulig man sini sa mga luyag nga magpa-abort sang bata. 3 days before sang atong entrapment operation, dito na nagsulod ang mga operatiba sa CIDG to transact kay Ana kung paano ma-avail ang bata. So that is why kahapon na kami to the point na na-realize ang atong operation. That is why they are arrested yesterday sa mismo man sa balay sang ining subject na si Ana. And ining si Ana, accordingly, she was also involved in some transaction like abortion. Dugang pa ni Bailon, nakita man sa operatiba sa cellphone ni Agustin ang mga bayluhana isang mensahe sini sa mga buyer sa bata. Sa diin wala pa gani na bunagang lapsag, may buyer na ini. Nakitaan man sa kapulisan sa cellphone sini nga kabahin sa katransaksyon ang pila ka nagaubra sa isa ka ospital kag lying in clinic nga ginapasuni nagabulig para mabaligya ang mga lapsag. May mga personnel from the hospital. They're looking for a parent nga mag-deliver sa baby nga unwanted ang pregnancy niya, ang pagkabusong niya. At the same time, they're looking for a possible buyer sa mga lapsag. Not just in hospital. Ginpanginwala man ni Agustin ang mga aligasyon batok sa iya dala panidugan nga mismo si Pendon kag ang bana sini ang nagpalapit sa iya para ibaligya ang ilabata. Ti sa ilan na yan. Oo, pagi sa akon siya. Kaya ti ako mo nakakilala sa ma-adapt, sa bata. Tapos ako madala sa ila sa lying-in bala sir. Kaya ti may kilala ko. Kaya wala sila kwarta. Yung ko yung kaso, ano yung kwarta? Ti amba nila ko na yung marunegosyo sila sir. Dugang pasining. Antes pa man sila nga nagpalapit sa iya para ibaligya ang bata. May nakadeal na kuno si Pendon nga mabakal sang iya bata. Ginpanginwala manini ni Pendon dala ampung aluyag lang sini ipa-adapt lang ang bata kag hindi para ibaligya. Hindi ko kayo mabato, ginaambok. Hinamay akong bata, wala ko nakabaluwa mo, nakadakong akwartang hinaba ngayon. Iya, ang lagi ko nakabalo, sir, pero wala ko extension, nabaligay ako bata ko. Preso subong sa Diana kag Adeline kag natala ng akasuhan sa paglapas sa RA 9208 o kon anti-trafficking kag RA 7610 o kon anti-child abuse law. Upo, kay si Dito Rinduque, John Sala, Buana, Western Visayas.